Mga kapuso tigaylo nga sa konkreto nga istruktura ukon sa evacuation center sa isa ka salsalon nga tamburong nagpaamulya ang isa ka pamilya sa barangay Tabukan, Kalinog, Iloilo sa paglaslas sa Baguio Tino kahapon. Sunod sa nag-upload sa video nga si Rex Jimenez ang iya iloy, iya pamilya kag pamilya sa iya utod nga ginabugusan sang siyam katawo ang nagsulod sa tamburong kahapon sang aga antes sa batyaga ng epekto sang bagyo. Ang ila kuno tinutuyo nga maamligan ng ila kaugalingon bangon nag-ila balay ang human sa light materials. Nagpabili naman kuno si Rex para bantayan ang ila balay. Sang nagpuas na ang bagyo sang hapon nagwa man ang mga ini. Kag sa maayong apalad wala man nahalitan ang ila balay. Ginklaro man ni Rex nga may evacuation center sa barangay apang ila desisyon nga magsulod sa tamburong tungod ila na daandan nga nagahimo sang manubo nga payag nga ginatawag kurog kon sa diin sila ang nagatinir sa tion sang mabaskog nga ulan kag hangin.